MVP sa basketball. Sagad mag-dribble. Sagad-sagad pag hindi mag-shoot. Pero wag ka. Bisan ka po na sa hambang, may oras gid kami para sa amon game. Nga duha. Kay balaan mo, naka-extend. Food supplement for men si Darling. Extend Food Supplement for Men. May maka, kag lavo waska, nga nagapataas ang enerhiya, kag stamina sa lawa para sa mas astig nga performance. Ga! I-shoot na ga! DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sa antioxidant. Likawan ang komplikasyon kag balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utan kag prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok ang sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500. Ang health mo protektado. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify. Namuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan. Diabetes likawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tunod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tunod ang may TC alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup.
Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-memory advance na yan. Memory Advance Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbis Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan. Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatak na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. Ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso.
namin sa inyo serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan. Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw. Sama-sama. Buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, oras sa Pilipinas, 1:13 na sa hapon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Good afternoon mga maninoy kag maninay. Welcome naman sa isa ka edisyon sang Secret Memories. Diri lamang sa kampiyon nga estasyon, number 1 sa Iloilo ang K5 News FM. Subong nga hapon mga maninoy kag maninay. Siyempre, temporaryo anay kita nga magabulos sa inyo nga maninay sa kahanginan. Upod nyo subong nga hapon sa atong programa Secret Memories ang inyo nga inyo ihada sa kahanginan, way na sang iban, way na sang liwan ang inyo nga ihada dyan. Updanay kita until 2:30 subong nga hapon nga mga maninoy kag maninay. Isa naman ka istorya sa paghigugma. Ang aton karon mabatian sa aton drama Pinanid sang Gugma ukon The Pages of Love. Ano naman ay nga pinasahi sa istorya sang pagpalangga ang aton nga mabatian karon no? Kay sino naman istorya ang aton ginhatagan sang kabuhi. So hibaloon naton karon mga maninoy kag maninay. Time check, it's 1:16 in the afternoon. Nakapaniyaga na bala? Kung wala pa, ano pa ang aton nga ginahulat-hulat? Amat-amat na kag magpaniyaga? Kag magpamati kay ihada dyan. Kung wala pa gani or nakapaniyaga na, amat-amat na magtimpla sang DTX Coffee Mix. Pabukal na sang tubig, matimpla kita DTX Coffee Mix, timing lang nakaroon sa aton drama. Parisan nato ng aton nga drama sang mainit-init nga kape nga DTX Coffee Mix. Samtang
ugtas kita abi sa aton drama karon na may pangpangbawi nga DTX Coffee Mix. Kamusta nga aton nga Martes? So far so good pa bala? Kaya pa, may puwersa pa? Chisi hada dyan mahambata nga ba? O sige lang do ang energy ta nga naubos kang kahapon kando pang Biyernes na. Malawig pa ni mga maninoy kag maninay kay until Domingo pang aton nga birada kay Dinagyang Festival. Kung mabatsyagan, tagani nga daw kapoy dun kita, nga daw ay daw kita puwersa, mag-inom lang sang D3 Bio. Kung ang D3 Bio, naghahatag sa aton sang extra energy all throughout the day. Hindi ka pa na protected ka na. Energized ka pa all day, di ba lang? Good afternoon sa mga maninoy kag maninay nga nakatutok sa aton Facebook Live. Nag-aubot sa aton Facebook Live sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ukon na nagapamati sa lilisuan sang ilang nga mga radyo sa 88.7 sa FM dial. Good afternoon, Ged. Please share our live, no? Agud nga madamo pa ang makabati kay Hada Jen. Ululupod kita nga mamati sa ton drama karon sa hapon. Or dugay-dugay gali mga maninoy kag maninay kay hapon na galiit sa pasado na alauna. Do ka, ano lang no, do ka, hindi ko ma-explain nga do ka dasig, nga do ka dugay sang January, nga do ano man, do ikapila na ni nga Lunes. Or do ka dasig man sang tiyempo, do nagpiyong lang ko, nagkaon pa ko mango float, nagkaon lang ko spaghetti sang Enero or sang New Year, dugay-dugay. Pa-end na ang bulan sang January, dugay-dugay, may mga gahatagay naman ni flowers, may mga gahatagay naman sang chocolate. Regardless, amo ginaya ang panahon subong no mga maninoy kag maninay hindi tagid mapaktan. Do nagpisok lang kita dugay-dugay tapos na ang bulan sang Enero. Happy listening mandera no sa aton na mga taxi patrollers nga nagalibot-libot sa syudad sang Iloilo, ang aton nga WVTC sa mga passenger assistant dira sa mga drivers kag pasahero, shout out lang dira sa inyo no. So sa mga nagalibot-libot subong be advised nga pila ka mga dalanon sa syudad sang Iloilo ang maka-eksperyensya sang pagpugok sang trapiko, especially sa city proper area. Grabe gito ang traffic. Kay naga-set up na kita or nag-ingress na kita sang aton nga mga stages for our Dinagyang Festival. Kagina gani si K5 Kirby Agravante na late. Ay wala man na late jutayan lang. Kay traffic ano pag pakadto niya, which is actually tama no. Aga-aga pa kagina, very very moderate to heavy na ang trapiko. So i-expect na ni this coming days kay with the celebration of Dinagyang Festival, damo ang activities naging prepare sa inyo sang ang city government. So mag-enjoy kita mga maninoy kag maninay halabira Iloilo gini subong nga semana. Ang pamangkot may kwarta kita nga idagyang. Ang pamangkot may time kita magdagyang. Di ko may time ka mo magdagyang enjoy. Kaya masadya, madamo ang mga activities, madamo sa mga celebrities, VIPs ang magapadulong sa Iloilo City. So starting tomorrow na, may mga pa-food festival ang city government as well as man ang provincial government. May illumination, may sadsad sa kalyerial, may mga pabanda and so on and so forth. Ang problema lang gini karon kung may kwarta kita nga pang dagyang, may puwersa kita or may time kita magdagyang kag kung sa kadamo-damo wala sa nagapanghagad sa aton kay sino kita maupod, di ba lang? So, hindi tanay pag-i-mind ang super traffic subo. Ma-focus kita sa positivity nga
by Sunday matapos naman At least nag-enjoy kita. Pero may mga upcoming events pa. Chinese New Year kag ang fiesta sa Haro District. So lauman gid mga maninoy kag maninay ang heavy traffic this coming days. So maglagaw kamo sa syudad sang Iloilo kung may mga importante kamo nga katuan ano lang gid siguro ang balon sang madamo nga pasensya. Sa biyag nga bahin mga maninoy kag maninay no ginatamyaw talang man sang maayong hapon ang aton nga mga maninoy kag maninay nga nakatutok sa aton Facebook Live sa K5 News FM Iloilo 88.7 ginatamyaw talang si Maninay Bings PSG, si Sir or si Ma'am Rian Diasio, si Ma'am Wilma Montines nagapamatigid sa aton from Singapore. Shout out lang sa mga taga-Oton Iloilo dira no. Good afternoon gid. Good afternoon man kay Ma'am Erlina at Delarma Goles. And agree lang no si Sir Noel Goles dira sa May Telecom Barangay Quintin Salas. Si Maninay Nene Sean Presyan Maninay si ihada mo dyan sa buong anaga program. Bisito sa managerial conference ang aton nga Maninay Mane. Kay Ma'am Annalie Bahade, good afternoon ged. Kay Maninay Maricel Baluro Kasiple dira sa May Balabago Haro Iloilo City, good afternoon. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Kay Ma'am Mary Grace Bautista, bawang akon nga mga maninay tutok na excited na sa aton drama karon no ang pinanid sang gugma ukon The Pages of Love. Ano naman ayhan nga istorya ang aton nga bantayan subong nga adlaw. Sa mga maninay naton nga naka-standby, nagahulat-hulat sang aton nga istorya. Istorya ni Lerio ang aton nga pagapamatian karon. Ano ay hana ang istorya ni Lerio no? Excited bala ka mo mamati? Ang istorya ni Lerio mga maninoy kag maninay ang mayara inisang suod nga abyan nga lalaki. Kag ang iya suod nga abyan nga lalaki mayara sang ka-live-in partner. Pero ang ka-live-in partner ginasakit sang iya nga suod nga abyan. Kag si Lerio man ang nakabatsyag sang kaluoy sa amo nga babayi. Kag bangod sa kaluoy nagkarelasyon sila nga duha kag nahibal-an sang iya nga suod nga abyan. Kag dira na masulod ang problema. Wow, grabe nga istorya naton subong nga hapon mga maninoy kag maninay. So standby ka mo no bantayan naton ang istorya ni Lerio karon sa aton pinanid sang gugma. Kag kung mayara ka mo sang advice, may gusto ka mo ihambal or may mga gusto ka mo i-share parte sa istorya ni Lerio subong nga hapon, pwede gid ka mo maka-comment sa aton Facebook Live ang K5 News FM Iloilo 88.7 o kung gani mag-text magtawag sa aton hotline 0999-807-1909. Again, pwede man kamo magtawag sa aton hotline 0999-807-1909. Kay isa-isahon gid ni ihada dyan karon pagtapos ang aton nga drama. Sige mga maninoy kag maninay, pangita na sang pwestuhan, nakatimpla na bala sang DTX Coffee Mix. Kay dugay-dugay, mabatian na naton ang istorya ni Lerio. Standby ka mo mga maninoy kag maninay kay magasunod na ang aton drama pinanid sang gugma ukon The Pages of Love. Secret Memories. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Secret Memories. Secret Memories. On 88.7 K5 News FM. Secret Memories.
Wala ko labot sa imo mga nagdilikat. Kung sino ka kag ano ka man. Ang importante sa mga palangga ta ka. At tubangon kong mga pagtilaw. Nga kaupod ka. Imagine me without you. I've been lost and so confused. Hindi pwede nga mangin kita nga duha. Hindi pwede nga kita tabtabsan o. Wala sang bisan sino nga makaagaw sa imo sa akon. Bisan pa ang asawa mo. Ginapangako ko, ikaw lang ang babae sa kabuhi ko. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Lauman ko gidang pangako mong ina. Tungod ikaw lang ang lalaki sa kabuhi ko. Ginahigugma ko gid ikaw. Kag ginahigugma ko man ikaw. My love, please stay. You and I. Ang tagsa katinuga may kasaysayan sa paghigugma. Kapaslawan, kadalagan, kasakit man o kun kalipay. Mga pinanid sa gugma. The pages of love. Isa ka palatuntunan nga magahatag sa inyo sang kalingawan, inspirasyon, kag pagtulunan. Mga pinanid sa gugma. The pages of love. Ang ini nga produksyon ginadulot sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center. Mga pinanid sa gugma. The pages of love. We'll stay in love this way no matter what they say. Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Karon nga hapon, isa naman kakasaysayan sa paghigugma ang amon paghahatagan sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The pages of love. Subo nga adlaw, ang kasaysayan nga hatagan naton sang kabuhi naghalin kay Lerio sang Leon, Iloilo, kag ang magadala amo si Bomba Marilo. Jom, bahan pantola. Jom, ba? Ayos tola. Nano ka man ni mo, tol. Manda wala ka man nag-inom, aw? Tol Rufil lang mo. Nano man niya nga. Kabalo ka nagit nga madrive ko motor. Budlay na magpatama tol. Sus, Re ka tulog eh. Kaligwas ang boarding house, so wala diya problema ya, tol. Nano Uya man da tol. Nano subong ka pa mo, no? Ya nga isa na lang takatinae nga dua, pro. Nano Sige lang bla tol. Gasyat man ko pero ginagmay lang Ate, sige. Ikaw bala eh. Nano man nga. Ate okay Ba? Hoy. Ya, bago ka lang, aw. Rufil, Na. bag ulang out ko eh. Nano ka man mo man?
Kabalo ka na kit nga birthday ko? May pa si Tol Lirio? Nakakanto, bro. Ikaw daw ginauna mo pa yung ubra mo? Nano? Amo ni siguro ang kalipin ni Tol Rufil mo. Katahom galing ang pagkababae, oh. Natural lang ina para may inugbakal ta disang pagkaon kag ibayad sa arkilata. Be, oy, iba ang ba mo ha? Doon na pa ko yan, mo ko sa bisita ko. Tol, okay lang, Tol, okay lang. Hindi kita tuli. Hindi kita okay. Dali game la, Tol. Ulat na ako de, ha? Ulat na ako de. Iba, dali ka. Dali ka. Iba, dali sa kwarto dito. Dito kita may istorya sa kwarto. Dito sa kwarto, dali ka. Ginuyod ni Tol Rufil ang iyang kalipin. Ano nga nagasubra na, ha? Nagsabaw ang babae. Hoy, iba! Nga naman si Tol Rufil, Pasi naman sa mga customer mo sa hotel, ha? Nga ginaamoy si babae. Hoy, ko lang gani! Nga balag na kastigo niya man. Saan ka niya? Wala gina ko maghinauna nga amo sinigali kapinta si Tol Rufil. Ha? Ipos! Ipusan pa! Ano ba layling nabatsagan ko man? Ipusan pa! Doon naluoy ako sa babae. Nakabatsag ako sa kaluoy sa babae. Ipusan pa ba? Hindi. Natulugan ko di gali sa sala, oh. Dari gali ako natulugan sa ila ni Tol Rufil. Ang mayo pa. Pukaon ko si Tol Rufil, ah. Malisensya ako nga mapauli na. Ang kalibin ni Tol Rufil. Nag-agi lang sa tupad ko kaga. Kasubo sa itsura niya. Nakita ko nga nagapalangharok ang iyang mga mata. Kagbay black eye pa siya. Oy! Makaluluoy man ang babae ngayon eh. Makaluluoy man siya. Ato. Pakadto siya sa kusina. Ang maayo pa sundon ko siya kag-istoryahon. Total, tulog pa man si Tol Rufil. Mabangon ako dire. Sundon ko siya. Para siya. Nagatalikod kag nagahimo sa kusina. Miss, mayong aga. Miss, ako gali si Hilario. Mag-abyan kami ni Rufil. Umalin pa sang magagmay pa kami. Daw magutod na kami sina. Kago gali, Miss. Okay ka lang? Kapan nakita ko sa itsura mo nga daw nagakuriit ka. Ano, masakit bala? Kagabi nabatian ko habi nga ginasakit ka ni Tol Rufil eh. Daw maano man ko nga magtambag o galing. Kabalo ka naman nga wala man ko sang right, wala ako sang labot. Maluway ka. Maluway ka, puligi ko ay. Kuha ako kay Rufil, maluway
Ha? Ano? Madali lang. Ano gid ba lang problema, ha? Ano gid ang Sadiin ka! Oy, Ba? Tol? Hindi. Nagano ka mo kadua? Tol Rufil? Ha? Nagano ka mo? Tol Rufil? Secret memories. Ang mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Kanon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga makula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na tayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, isang magsulay pa ko sang ulan. Ulan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok
Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon manok. Siling sa amigo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon manok. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa among mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kay sang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. DTX 500. Nakatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami na kapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Physio. Ang Physio nga may D3. Mga butika. Secret Memories. Secret Memories. An 88.7. Kwantol. Naga-istorya lang sa akon si Eva. Amo bala. Tol. Kung ano gid man ang ginpangambal ni iba sa imo, ay di lang pagsapakatula. Amo gid na siya. Permi na siya naghibi atol. Gali ka tol. Di balaga? Ha? Di bala? Rufil. Kita mo tol? Okay siya no. Iba sige na. Lutuin kami sa pamahon ng mo ni Tolirio ha. Ang init-init ha. Namit-namit kita. Oo. God. Ay, gali tol. Di ka mustang tulog mo kagabi? Pasensya gito la, wala ta nakamatipan kagabi. Ano, abi kay hubog-hubog gid ko ya tol? Tol? Hindi ako makatulog. Si Eva lang ang ginapaminsar ko.
Hindi ako maributay nga ginasakit lang siya ni Tol Rufil. Kag ano tong buot silingon niya ginhambal sa akon nga kuhaon ko siya. Siguro adlaw-adlaw siya ginasakit ni Tol Rufil. Husto. Nadumduman ko na. Naghambal siya kaina sa akon nga kadtuan ko siya sa ginaobrahan niya nga bar. Kag dito, isugid niya sa akon kuno nung matuod. Mahimos ako. Total, alas 10 pa man lang sang gabi. Yes, sir. Good evening. Dali ka. Dito kita, oh. Anong gusto mo, babae, sir? Madam, aari bala diri si Eva? Ay! Yes! Ari di siya. Timing git niya, wala siya ka-table subong. Wait lang, sir, ha? Katuan ko siya, ha? Salamat kay suno sa agi. Ari ko no diri si Eva. Do timing gini. Dario? Eva? Kukan. Ay. Nagkanto ako diri agud nga istoryahon ka. Ba? Ang lagob mo sa guyag, klaro gihapon bisan may makeup ka? Mapong ko ano ako sa katubang mo. Dario? Dinagit ko kagunta sa migo mo. Eva? Pero minalanggit ko niya ginasakit. Magkapila ko na siyang bulagan pero ginapahog niya ako nga patyon. Halos tanan din nga mga kauptanan ko ginapaandaban na niya. Dario, ikaw nakitlang ang makabulig sa akon. Wala naman ko sa pamilya nga palapitan ako pangayuan sa bulig. Dario, maluoy ka man ay. Eva? Maupod na lang ako sa imo. Bisan din mo ko dalon, maupod ako. Gusto ko nagiging makapalayo sa amigo mo. Ganun sa gabi, gusto ko maupod sa imo, Dario. Please, sabta ko. Maluoy ka. Maluoy ka. Daw sa hindi ako makapatingan na tabo kami ni Eva. Ano ba lang problema nga ginsudan ko man? Ano abi kay kidaw buday balibaran sa Eva eh. Kabudlay kita. Ano ba lang ining nabatsagan ko man? Saan mo lang sinikalipot ka tinihon daw nakabatsag ako sang gugma kay Eva. Pero hindi. Hindi pwede ini. Uy. May nagpapaduktok. Ang mayo pa.
Abrahan ko na lang. Up. Sino wala? Oy! Tol Rofil? Ikaw? Tol. Mayong adlaw lang ta. Mayong adlaw man, tol. Dali ka. Magsulod ka, tol. Ay, di na, tol. Dari na lang ta. Ati, sige, tol. Ikaw ang bahala. Nga, tol. May problema ba na? Kindigid man ako, tol, ha? Kagtol? Oo. Abay mo. Halin sa gagmay kita. Pero tigid sa aton ka close. Tol? Nakadumdum ka pa bala, tol? Nga kung may kontra ka, akong nag-aapin sa imo. Tungod hindi ako gusto nga may nag-aaway sa imo. Tungod palang ka, takatol. Oh. Kag ginakabig ta ka nga utod. Tugtog nagdalag ko kita. Ginasalok ta ka Japon. Tol? Tanan-tanan, tol. Wala ko may ginadalok sa imo. Pero nga, tol! Nga kaya mo ko kaguhon? Ha? Tol? Ano ba lang bot mo si... Hindi na ako pagkaguha, tol! Tol, Rofil? Tol, mabahi lang kita. Pero maguba pagaminay tangadwa. Kabalo ka ba na, tol? Nga si iba akong nagapaili saya. Ginsapupo ko! Kagin pangitaan sa obra. Kagtol, palangga ko katama. Palangga ko katama. Pero gidlawayan mo pagkagago ka! Tol, hindi ako magbato, tol. Tol, kukuan. Insumbang mo ako sa sulok-sulok, tol. Tol, mapatag ako, tol. Wala ka na sang dapat ipatag, tol! Sugod-subong! Kalimtanay na tagadwa! Tol, pamati ako, tol. Nagpanugid sa akong seba, tol. Nga masami mo sa kinasakit, tol. Kag hindi na siya makaagwanta sa imo, tol. Nagpautwas na siya sa akong, tol. Nagpautwas? Ukot ikaw ang nagpautwas saya. Pasalamat ka lang, tol. Kaya may nagapabilin pang pagpalangga sa dugan ko sa imo. Kaya kung wala, patsun tagil ka! Rufil, hindi ko mo nagtanan! Hindi ko mo ito, Rufil! Magbati ka, tol! Magbati ka! Abyan mo ko! Palangga naman ka! Tol, nakasala ako pero hindi ko mo nagtanan! Hindi ko mo, tol! Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me. Bisan ano nga sumbag ni Tol Rofel sa akon, wala gid ako nagbalos tungod sa lako man. Ako unko, naluyag ako kay Eva. Kag sa problema naman nila nga duha, wala ako makahibalo kung sin-o gid ang nagasugid sa ila sang matuod. Masakit man nga naglag-inay kami sang buot sa ginakabig ko nga daw utod ko naghid. Sa imo, Tol Rofel, patawara ako. Madamo gid nga salamat sa paghatag ninyo kabuhi sang akon sulat. Ang tagpadala, Lerio. When we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together
If I had only one friend left, I'd want it to be you. Mga abyan, amo ato ang kasaysayan nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The Pages of Love. Ginsulat kag sa direksyon ni Melvin Flores Plutinia. Recording engineer Noli Aparicio. Musical director Carlos Bols Mondia. Special sound effects Chester John Veronque. Bugal nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM. Ilonggo Drama Production Center. Ang kampyon nga istasyon. K5 News FM. Secret Memories. Secret Memories. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Ang combination sang extra virgin coconut oil nga ginupdan sang vitamin D3 nga ara sa D3 Bio Sir JP ang makahatag sang dako nga benepisyo sa mga may edad na nga maluya na ang immune system. Sila ang ginakabig na nga immunocompromised Ang D3 Bio nga may lauric acid makahatag sa imo protection batok sa kagaw kag viruses bisan hindi mo na masaligan ang imo nga immune system. Ginupdan pa ini sang vitamin D3 nga nagaserbe nga communicator between one cell to another agud ma-regulate ang reaction sang imo nga immune system. Sa D3 Bio gina-fortify niya na imo immune system, may third immune system ka pa. Ang D3 Bio, kung adlaw-adlaw ka gayno makaserbe sa lawas bilang innate immune system o ang immediate responder sang immune system paagi sa monolaurin nga nagapamatay sang kagaw kag viruses on site. Ginpamanan pa sang vitamin D3 nga nagasuporta sa imong adaptive immune system nga nagapanami sa pagproduce sang B cells kag T cells. Kung D3 Bio ka, siyempre may immediate and long-term protection ka batok sa mga kagaw kag viruses. Mag-amo na nga mga benepisyo, makakuha ka sang pagtumar sang gituwag D3 Bio. Hindi na kuya mag-untat inom, Sir Kevin. Kay siyempre, imagine kay hindi ko gusto makadtula akong kwarta sa pagpabulong sa balatian ko. Enjoyin ko ya ang akon nga healthy nga lawas, layo sa kagaw, layo sa virus, kay siyempre adlaw-adlaw ko ya gainom sang D3 Bio. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. So ang D3 Bio may ara sang medium chain fatty acids, Sir Kevin, nga na sarang makabulig sa lawas pagpagwa sa mga toxins, paagi sa paghapin sa intestinal wall sa good hindi ma-reabsorb ang toxin kag ginupdan ini sang vitamin D3 nga nagapa-enhance ang ability sang imo mga macrophages manghimo sang toxin sa lawas. So ang toxin sa lawas dapat hindi magtiner sa lawas. Dapat hindi gidya. Dapat hindi magwa. Amo na nga ginbutang kita sang Dios sang mga detoxifying organs kanang sa atay, kidney, para mabuligan nato ng aton nga mga detoxifying organs, kinahanglan naka D3 Bio kita kada adlaw. Dapat D3 Bio gid kay ang D3 Bio makabulig sa pag-maintain sang healthy nga kidneys. Ginahilway sang monolaurin nga yara sa D3 Bio ang imo nga urinary tract sa mga kagaw nga nagakos ang UTI nga kung pabayan pwede magsaka sa kidneys kag mahulog sa pyelonephritis.
ang may simptoma nga pagpanalakit sang likod, sa idalom lang sa imo nga mga ribs, kag sa groin area sa mga lalaki, or ang imo nga pantog. Ini man ang posible nga rason nga naga-urinary incontinence ka. Bangod pati ang imo nga urinary bladder, nagluya na ka-infected na sang bakterya. Pero kung naka-D3 bio ka adlaw-adlaw, ano pa ang tsansa sa mga bakterya nga makahalit sa imo nga urinary tract? Ang D3 bio puno sang medium chain triglycerides nga ginapakusog pagid sang imo nga atay paagi sa paghimo sini sa monolaurin nga nagapangguba kag nagapangtunaw sang panit sang bakterya. Amo ni ang rason nga ginakabig naton ang D3 bio, Sir GP, Sir Kevin, nga antibacterial kag antiviral specialist. Ini nga mga benepisyo ang ginpamatud-an sa mga dalubhasa sa patag sang sinsya paagi sa paghimo sa mga research kag studies. Kag ini ang pamatuod kung ano ka epektibo ang D3 bio. Kung ang problema mo kagaw ba, punjay ba, sa mga bitokon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon kag patyon sang D3 bio, dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid kag monolaurin, D3 bio lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw para adlaw-adlaw man ginapatay mo ang mga kagaw virus nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. Mag-DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500. Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, oras sa Pilipinas, alas 2:04 na sa hapon. And there you have it, mga maninoy kag maninay. Nabatian nyo ang aton nga drama sa pinalit sang gugma o On the Pages of Love, ang istorya ni Sir Lerio sang Leon, Iloilo City. Ano bala ang inyong nangin reaksyon? Anong inyong pamatsyagan sa nangin istorya ni Sir Lerio? Sino wala ang dapat basulon? Sino ang may sala? Kag sino ang dapat patawaron kag intindihon? Sige, i-comment nyo no ang inyong mga reaksyon sa aton Facebook Live, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa may mga komentaryo dira sa nangin istorya ni Sir Lerio, pwede nyo gin mag-comment sa aton Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Grabe ang mga intense of emotion. Ka-intense ay minsang emosyon. Kung pasangkaron tang aton nga paminsaron, do tatlo sila ang may sala. Pero before kita hatag sang advice, no? Sa may luyag mag-call sa aton hotline 0999-807-1909. Again, magkuha kita sa aton nga caller, magtawag lang sa 0999-807-1909. But before that, manamyaw na kita mga maninoy kag maninay sa mga nag-comment sa aton Facebook page, ang K5 News FM Iloilo. Ginatamyo tasang maayong hapon si Mama Norma Dana Balduque, si Mama Yet Sapio, and of course si Sir John Glenn Gulmatico. Good afternoon, Ged. Kay Maninay Mary Jane Melanday Damit. Good afternoon kay Maninay Azun. Mayong hapon ihada dyan. Keep safe, and it's cloudy day here in Singapore.
Good afternoon man kay Sir Alvin Macabotas. And nagrita lang ang mga guards sang Molly Deli Restaurant nga si Alan Esparagos nga naga sa ulog sang iya nga kaadlawan. Note pero mi lang din naman may birthday sa sa Molly Deli. Ma-birthday ko taguro sa sunod ay. Good afternoon man kay Manina Yazun Peneda. And of course, happy birthday kay Ma'am Rose Canila sang Singapore. Ginatamyaw talang man ang R-Star Construction nga always gid nagapamati sa mga programa sa K5 News FM Iloilo, especially ang Felipe family. Ang pagpanamyaw nagikan kay Sir Gabriel Felipe. And shout out lang dira sa Junjun Glass, Aluminum and Iron Work nga kaday Sunday Justine kay Peter Jun Jr. Kagrambo kag ang mga Bautista family. Ang pagpanamyaw nagikan kay Ma'am Mary Grace Bautista. Kay Ma'am Karen Malfarta, good afternoon, Ged. And shout out manot sa mga taga Cebalom Antique nga nagapamatigid sa K5 kay Sir Sky F. Diaz kay Sir Edgar Balbadon. Sige sa liwat sa gusto magtawag sa aton hotline ng 0999-807-1909. Again, sa liyag magtawag, maghatag advice on air. I-open ihada dyan ang aton nga linya sa 0999-807-1909. Hamba ni Maninay Azun, high blood si Maninay Azun hamanaw. Manasin o sala, kay balaan mo nga sinamo sang migo mo kanon mo. Kanon mo pa tani, ngimbuligan mo lang, kagway ka nagpasulay. Doon nagkuha ka lang sang bato, kag ipokpok sa imo nga ulo. According to Mambings PSJ, manasala mo gidleryo Maayo man nga nakaagom ka, ay ka man basulon, traidor ka o klase sang abiyana. Kay Ma'am Karen Joy Malfarta, hamba na hindi ka mo mag-ilinaway, mag-insindihanay ka mo kag magpalanggaan. Very buot si Ma'am Karen ba? Madam, request, Ma'am, why kita ga pa-request song? Ma-request song kita karon kay K5 Match Chocolate sa afternoon drive, ang mga Westlife songs ko. Sige, itinguhaan naton kay K5 Match Chocolate. Sige, samtang wala pa kita caller subong hapon, Sir Lawrence, no? Ang amo na gani ang hambal ni ihada dyan kay ina nga sa sitwasyon ni Sir sino to gani ni Sir Lerio ni Ma'am Eva kag sang iya nga suod nga abyan. Sino ang may sala? Sino ang dapat basulon? Kag ano ang dapat intindihon? Sakto to ang hamba ni Ma'am Bings PSJ na may sala si Sir Lerio at some point. Siyempre, suod mo na iyang abiyana. Kumbaga, kabalo kita mag-respect sang ginatawag nga boundaries. Do tuod sa laman ang suod nga abyan ni Sir Lerio, si Sir Rufil, sang iya nga ginobra nga ginasakit niya ang iya nga live-in partner. Pero may mga pamaagi man, tani sa una sa tanan na ang una mo agin istorya, siguro kung for me ang imo nga suod nga abyan. Kay syempre kilalahay ka mo abyan ka mo, halinsang bata ka mo, balaan nyo ang pamatasan sang isa kag isa. Dapat siguro ang gin-istorya mo ang imo nga suod nga abyan. Kaya syempre, you'll understand, you'll know the situation, the story nga ginasakit niya ang iya nga live-in partner. Antes ka syempre magikadto to sa live-in partner niya kay Ma'am Eva. Kasi Ma'am Eva siguro nagapangita lang man sang easy exit. Kumbaga, since nga nakita niya man guro nga
may interest ka man sa iya, do ikaw ang ginpalapitan balaan niya nga mahatagasang pulig. So, for me, may sala si Sir Lerio, may sala man si Sir ang iyang suod nga abyan. Di kumbaga ang mga bagay-bagay bala nga pwede man tuod makahatag sang bulig nga ang nagpatemtar. Di ba lang? Istoryahanay kami ni K5 Anjo Salmorin. Ang hawan niya ba puwerte nga amo na to nga hilibion, amo na to nga naga-black eye na ang mata. Nagapanghayo sang bulig pero nakwa pa nila mag-ubra sang sala. Kumbaga tani respeto sa pagiging mag-abyan yun na lang nga kumbaga ang ginatawag nga bro code. Babayi ko na, saluon mo pa. And the end man ni Ma'am Eva, balaan mo man nga magsuod nga abyan. Tani man naging nag-istorya ka man, pero hindi ka maghambal nga maupod ko sa imo, dala ako sa amo ni. May mga proper way of addressing the issue. For example, nga kung balaan mo nga ginasakit ka na, why not report sa aton nga authority, di ba? May ara kita sang ginatawag nga violence against women. Pwede ka ka-report, pwede mo pasakaan sang kaso. At least na-address ang imong issue, di ba? Na-address ang imong problema nga ikaw ang ginasakit. Authority na iya. Amuman kay Sir Lerio, pwede yaman ma-report sa police or sa social worker nga amo nang ginaobra sang iya nga suod nga abyan. Kumbaga there is a tsakto nga proseso agod nga ma-address ang problema sang isa kag isa. Hindi ta kinahanglan nga magpadala kumbaga sa tukso ng damdamin. Di ba lang? Ang isa ka sala, hindi mag-tsakto kung dugangan pagid sang another nga sala. Balaan mo na gani sala, dugangan mo pagid. Kaya kung pwede lang man madaras sa istorya, basi kinanglan lang gid siguro ni Sir Rofil, Sir Lerio sang kumbaga heart-to-heart talk, no? Best friend to best friend, man-to-man nga istorya nga. Kung for example, do ka lain gid ya ami bro, pre, meg sang ginaobra mo sa imo nga live-in partner do kalain nga dapat ang babayi wala na iya ginasakit, ginapalangga na iya, di ba la? Kumbaga may mga dapat or may balaan ta kung ano ang dapat insaktong obrahon. Pero again, ginpili ta nga makasalat. Nga amo na no? Manan dadugid nga amo ni ang dapat nga insakto nga obrahon, pero mas ginpili ta nga obrahon ang sala. Because may thrill nadala sa tukso ng damdamin. Amo giniya balabudlay sa tanan mo, ang batuan ang temptasyon. Temptasyon gidya mga maninoy kag maninay nga. Temptation is everywhere. Nagapalibot sa aton. Kisa nagadura kita sa focus ta, clouded ang aton nga mind basta natemtar na kita. Malaan tadaan nga si Sir Lerio man may kumbaga may attraction, ina-question niya patugani nga kagwapa ka, live-in partner sang akon nga amigo, pero ginasakit niya lang. Kumbaga there is na bala sa imo mind, may attracted ka at some point naluoy ka man, di ba lang? So again, amo na ang mga dapat ta panumdumon kis nga pasangkaron tagid ang paminsaron ta once nga mag-decide kita nga mag-ubra sang isa ka butanga. Muna panumdumon ta lang not just once, twice, thrice. Kung pwede nga isipan ta or panumdumon ta over and over again.
obrahon naton to avoid nga makasala kag maka-hurt sang tao. Wa ita kumbaga hatagan excuse si Sir ang suod nga abyan ni Sir Lario, no? Si Sir Rufil sang iyang action. Amo na gani may authorities kita. Pwede gid i-report ni Ma'am Eva sa kapulisan ang ginaobra sang iyang live-in partner. Parang may due process, kumbaga. At least ikaw, Sir Lario, na maintain mo nga as a good friend, is a good best friend sa imo nga abyan. And of course, si Ma'am Eva man, na solusyonan ang iyang problema. Di ba? Lado ka, kung panumduman ta, kahapos lang siya tani supposed to be obrahon. Pero may mga complications and may mga circumstances along the way because nga may mga personal interest kita. Di amo na gani again ang hamba naton nga dapat pasangkaron tagid ang aton nga paminsaron na isipan tagid from once, twice, thrice, or kapila man ka beses antes kita makaguba sang isa ka relasyon. Now that nga naguba naman ang relasyon nyo as mag-best friend, way kita kabalo kung ano ang dangtan ni Sir Rufil kag sa iyang live-in partner. Way man ta kabalo kung ano dangtan nyo ni Sir Lario kag ni Ma'am Eva. Pero may mga natabo na. Tibudlay na kumbaga i-resolve. So ang bottom line sang istorya ta subong nga hapon, may naguba nga friendship, may naguba nga relasyon. Siguro ang maobra na lang ni Ma'am Eva subong isa mo na gani i-report sa authorities nga ginasakit siya kag kay Sir Lario man ang mangayo sang kapatawaran sa ginobra niya sa iyang best friend. Kag para kay Sir Rufil naman siguro untaton niya na ang pagsakit sa mga kababaihan kay again ang mga babayi walang ginasakit, ginapalangga. Kag hindi gid siya nami sa image sang lalaki nga ginasakit ang babayi. Physical man o kun emotional or verbal. Bisan buyayawon mo lang gani ang babayi do ka unacceptable para sa imo nga klase ka lalaki. So the bottom line of the story is nga tatlo kamo ang may sala. Kag you need to reflect on your actions man. Nga siguraduhon ta nga at this time balanda na ang aton nga obrahon. Agud malikawan na bala sa ulihi nga hindi na masulit ang natabo. Kag tani hopefully ma-resolve ni Sir Lario kag ni Sir Rufil ang ilang relationship as mag-best friends. Kaya syempre, hamba na gani people come and go or ang partner mo come and go pero ang mga friends mo will stay gid sa imo no matter what. Syempre do kanugon ang kumbaga ang nangin relationship nyo as mag-best friend ever since ang bata ka mo. So, tinguhaan ta or tinguhaan nyo nga ma-resolve ini. Kag kung hindi man, why natasang may mahimo. Basta again, ang mabilin lang ni Ihada dyan, Janice. Kung mag-ubra kita sang isa ka desisyon na paminsaran tagid sang makapila ka beses. Kay mabudlay na mag-back out once nga naka-decide na kita. Kag siguraduhon taman ang mga desisyon nga aton ginobra ang wala kita sang may masakitan nga tawo, way kita sang may malapas nga tawo.
Sige mga maninoy kag maninay, salamat gid sa pag-upod kay ihada Jen sa aton nga drama subong nga hapon. Hindi ka mo malipat no nga mag-inom sa mga suplemento ni Dr. Romil Uy na mabaka sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Para abtik ang aton nga pinsar permi nga manumdo, mag-inom sang D3 Bio para active ang aton nga mga brain cells, parisan sang Mighty C kag DTX 500 para nga mag-isip bala kita klarong-klaro ang aton nga pinsar, hindi kita makahimo sang sala. Man mga maninoy kag maninay, kung nagapangita kamo sang kape, ang healthy nga kape, mag-inom sang DTX Coffee Mix. Because ang DTX Coffee Mix ang wala nagapasulab sang aton nga tiyan, made from healthy ingredients, no? Nga bisan na may diabetes ka pa o yara ka na sa borderline sa pagiging diabetiko, mayara kita sang DTX Coffee Mix. Bingod ang DTX Coffee Mix ang na wala sang sugar content. So safe gid imnon bisan wala ka pa sang kinan-an kag hindi gid magsulab ang imo nga sulok-sulok. Mabaka sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ang mga produkto de kalidad ni Doc Romil Uy na hamtang sa kilid sang Robinson's Place malapit sa St. Roberts. Kag of course, good news no sa solid listeners sang K5 News FM Iloilo nga wala nagahalin-halin sang ilang nga mga radyo. Halin sign on to sign off nakatutok sa K5 News FM Iloilo, padayon lang sa pagpamati mga ka K5. Base ka muna ang sunod nga madakpan sang K5 News FM team. Kag may chance nga magdaog sang isa ka DTX Coffee Mix. Gani hindi na pagliso ang imo nga radyo no? Tutok lang permi sa K5 News FM Iloilo. Especially subong ang K5 News FM Iloilo abtik na maglibot-libot sa syudad sang Iloilo, especially si Sir EJ Cordova. Base bala mas patan kamo ni ka K5 EJ Cordova kag kamo na ang may chance nga magdaog sang isa ka box sang DTX Coffee Mix. So padayon lang sa pagsuporta sa K5 News FM Iloilo. Bagon mga maninoy kag maninay, nagahatag kitaya sang papremyo everyday. Amo na ya bastang imo nga boss si Doc Romil Uy. Nagaulan na sang grasya everyday. Sige, before kita nga mag-end mga maninoy kag maninay, ginatamyo ta lang sang maayong hapon si Ma'am Zinaida Cao Manikan, si Ma'am Jaira Eunice Blanca Magbanwa, si Ma'am Nene Rosemary Magaforo Bailaran, good afternoon ged, kay Maninay Azun Pineda, kay Ma'am Nagalio J. Anelia, good afternoon ged. Kay Sir Edgar Badbadon, kay Maninay Winifred Sarmiento, and of course kay Ma'am or kay Sir Jerry Lee Manseba Caballero. And of course nakatutok manog, agree and relate ang aton nga HR, si ka K5 Gem Claire Bustamante. Curious ko which part ang hambal niya nga tsakto kagidjen. Sa diin ako tumam tsakto nga part. Sige mga maninoy kag maninay, kay HR istoryahan ta lang na di karon mag-abot kawa. Standby ka mo kay magasunod na ang programa ni ka K5 Macho Colette. May pahabol pa si ka K5 Lawrence Suliman. Grabe siya. Okay na sir, na endorse ko na pa. Ibawi lang karon kay ka K5 Macho Colette. Sige mga maninoy kag maninay, magabulos na ang programa ni ka K5 Macho Colette. Why na kita sang oras? Kitay naman kita tomorrow, same time, same station, same program. Sa kinaangdan, ako ang inyo nga ihada Jenjen. Kaupod kay ka K5 Lawrence Suliman sa technical side. Sa liwat, para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Memories. K5
K5 News.